Sa number 10, ginatos ka mga sugar producers. Kadamaan diri mga magagmay nga sugar planters ang nabuligan pinaagi sa Planters Caravan kadungan sa pagbukas sang milling season karon nga tuig. May report si Nico Delfin. Ang katapos ang small sugar planters sa probinsya kabahin sang sektor nga nagpabilin nga mabakod sa piyak sang hangkat sang COVID-19 pandemic. Gani sa pagsugod sang milling season karon nga tuig, silang nagapabilin man nga prioridad sang Victoria's Milling Company. Pinaagi sa Planters Caravan, mismo ang katapos ang management sang VMC ang nagkadto sa mga small sugar planters agud mapahapos sa ila ang pagparehistro. Nagpapasalamat din kami sa inyong pagkadto. Nagpapasalamat din kami sa pinion yung pinatag niyo. Ari kami din subong sa pagbinulaan sa inyo. Pag sa pagbulig sa tatlong asosasyon, Imaka, Negrense, kag Negros del Norte. Si Maria kasama, nalipay kay magluwas nga nakarehistro na sa sentral, nakabaton man siya sang bulig. Kabahin diri mga grocery items kag mga face mask nga ginakinahanglan nila sa masako nga trabaho halin sa kampo pakadto sa sentral sang tubo. Daw kasako wala nagapahilamon ko. Yung subong nang may nakakadto ng taga BMC. Nagsiling sa nga may diri sa 19. Tiya mo na siling kudre na lang kami. Daw nasubar man ang among problema sa among galalingan. Nang Mayo kay nagkadto gid sila nang palapit sa amon para makaano man kami sa ilang mga kamayuhan, kung ano pa gid ang mga pwede namon nga himuon. Nagapating tagdumalahan sang VMC nga sa padayon nga pag-ugyon sang katapos sang sugar industry, magapabilin nga masanag ang palaabuton sang industriya sa tunga sang pandemya. Gusto namon magpalapit sa amon nga mga plantadores para makilala namon sila, makita namon sila, kag ang waay pakaparehistro, makaparehistro na sa amon bago mag-agree ang amon galing. At the same time, gusto namon magpasalamat sa tanan namon nga mga plantadores sa ila suporta all through the years. May 400 tanan ka mga sugar planters ang tuyo sang VMC nga maparehistro sa Planters Caravan. Kaupod man sa ila napili nga partner association sa pagbukas ng milling operation karon nga tuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.